City Police Office may bago na nga officer in charge pagpangita sang lugar para sa mga impounded vehicles ang ginapahikot na sang alkalde para sa ICPO. Pebrero 19 ang opisyal nga pagpungko ni Police Colonel Oldarico Garbanzos bilang officer in charge sang Iloilo City Police. Siya ang nagtalos kay ICPO Director Police Colonel Eric Dampal. Suno kay Colonel Garbanzos, wala siya naglaom nga mabutang sa pwesto. Para sa iya, isa kadako nga pagpanghangkat ang bago nga assignment, ang pagpasangkad sang intelligence operation kag paglaga sa mga tawo nga wanted sang otoridad. Nagapati man siya nga importante ang kooperasyon sang komunidad para sa anti-criminality campaign sa mga pulis. Well, this is a very challenging assignment considering Iloilo City is the show window sang Police Regional Office 6 and dire ma-determine siguro ang the kind of PNP na naga-operate or naga-maintain sang peace and order. And as I go around sa ICPO, may mga dapat kita nga i-correct. But sa amon analysis, because we have this weekly info, nakita ko naman ang peace and order sang Iloilo City. So I think i-strengthen na lang natin siguro yung quad stop na operation. So una-una is yung intelligence-driven operation sa anti-criminality effort naton. And then yung sa investigation, of course, with the help of the LGU, will be try to track and solve mga pending cases naman diri sa city. Kahapon nagpadulong sa talatapan ni Mayor Jerry Treña si Police Colonel Garbanzos. Gimpahayag sang alkalde, madugay na niya kilala si Garbanzos bangod nagserbe man ini sadto nga station commander sa Mandurriao, Molo kag Lapas, kag nanging Deputy Director for Police Operations sang ICPO. Nasurpresa apang ginakalipay sang alkalde ang pagpili kay Colonel Garbanzos para sa ICPO. As a matter of fact, immediately last weekend when I heard siya ang mabulos diri, gintawag ko na siya. Because kilala ko si Colonel Garbanzos. I know him to be a very competent officer. I have seen how he works from the time teniente pa lang siya, nagkapitan, nagmajor, kag subong colonel na siya. And I am also very pleased nga siya ang ginbutang. Diri kay taga diri gina siya. Sa pagpungko ni Garbanzos sa ICPO, gimpabutyag man sang alkalde nga magapili ang lokal nga panguluhan sang lugar para sa mga na-impound nga mga salakyan nga subong nagatumpok sa gwa sang mga police station. Istorya namon kay ina, no? First ang problema bala sa mga police stations, ang mga impounded vehicles, kita nyo na, ara lang na sa tubangan sa mga police stations. No? Yung pangitaan ko to lugar sa Kalahunan, as a matter of fact, bago ko lang na-meet man si Neil Ravina, para nga ma-finalize na aton to, ang aton para sa impounded vehicles ng police, butangan man to nila gwardya, plus ang aton para sa mga stray dogs bala. Para nga ma-plastar na to ang aton mga stray dogs. Nahibaluan madamo sa mga dugang nga kagamitan nga gintugyan ang Iloilo City Government sa ICPO. Kalakip diri amo ang mga salakyan, dugang nga mga pusil, salakyan kag police station ang igahatag man kalakip ang isa ka firing range para sa SWAT team. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. 3 ka hektarya nga Iloilo 3 Park Development Project ang ginsuguran na sa Barangay Lanit Haro. Sa Laragway nga ini makitaan ang pagsugod na sang Iloilo 3 Park Project sa Barangay Lanit Haro. Amat-amat na nga ginatapan ang lugar nga pagatamnan sang nanari-sari nga klase sang kahoy kag mga bulak. Ini ang isa lang sa 3 ka mga sites sang proyekto. Ang isa ka 3 park may kalapadon nga 3 ka hektarya kag ipahamtang sa Boulevard Molo kag 35 ka hektarya man sa hinaktakan sa distrito sang La Paz. Yes, nagsugod kita dito sa Lanit. Ang Lanit naton 3 hectares man na nga hindi ta mausar for relocation because nga hindi kita pwede kausar under the zoning ordinance of the municipality where it is located.
So gin-decide naton ma-uprahon in a 3-part to help in the ecology, no. Nagapati ang alkalde nga importante ang 3-part project para sa ecology o konrelasyon sa mga tao, tanom kag kasapatan. Magaserbe man ini nga atraksyon para sa pumuluyo, ilabi na ang magpamilya. First, ang importansya na makabulig na sa aton nga ecology. Ikadua, that will give our students a place where they can go and study the different varieties nga available diri sa aton, kag maintindihan nilang importansya sang aton gin nga environment. Ang ini nga proyekto tinutuyo nga maghatag sang environment-friendly metropolis. Nahibaluan nga ang Iloilo 3 Parks ang kabahin sang greening project sang alkalde sa syudad. Magluwas sa 3 Park, may butterfly garden man nga gigapahamtang sa La Paz Plaza. Green tunnels sa Benigno S. Aquino Avenue sa Mandurriao. Kag nagapadayon man ang mangrove reforestation project sa Iloilo River. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.